hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa takaraga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa hinubaan, kakaiping nga lugar, balita kag serbisyo, handa gid ipalaot. Mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan, mga programa nga para sa pumuluyog tanan, nga ginadala sa aton ni kapartner Kenneth Perez. Juan hinubaan, balita kag serbisyo publiko, programa nga ginapamatian sa pumuluyog. Juan hinubaan, balita kag serbisyo publiko, magadulong sa inyo nagabagan, nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wala sang pili, para sa inyo kami nagapaningkamot gid. Impormasyon nga klaro kag masaligan, para sa kaayuhan sang bug-os nga banwa naton. Sa handom sang aton pinalangga nga mayor, Kang Anthony Veliquias, dalon sa tagsa ka pumuluyo, ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan. Nagapanglantinga, Barangay Damutan, Talakagay, Pagtigangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Saging. Juan hinubaan, balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Juan hinubaan, balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyo kapante. Kenneth Perez. Juan hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. 1. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. 1. Hinubaan, 1. Hinubaan,
One Hinubaan. Balita ang serbisyo publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 11 minutos na nakaligat sa tak ng alas 11 sa aga ng mga partner. Mayogid nga aga sa aton nga mga tagpalamati nga paday nga nagatutok diri sa 96.7 FM. Pati din live kita sa Pagbanaag Radio, the official radio station sang Promotion and Information Office sang LGU Hinubaan. Kag welcome naman mga partner diriya sa aton nga programa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Mayogid nga aga sige po sa aton pinalangga nga mayor sa Banwa sang Hinubaan, Mayor Dap Anthony Vida Urasaga Reliquias. Amo man kay Vice Mayor Francisco Toy Bilbao kagupod sa mga SB member sang Banwa sang Hinubaan. Mayo man nga aga sa 3C Kabarangay nga nagatutok na subong sa ilang mga radyo. Maigin nga aga sa mga barangay kapitan kag mga barangay kagawad. And of course, sa aton nga mga listeners, mga palangga, mga kasulabs, mga kapartners, good morning! Ayun, good morning sa inyo tanan mga kapartner. Sa gyapon maghatag kita sa mga latest news and update. Mga balita nga aton mga natipon diriya sa Banwa sang Hinubaan. Kag mga serbisyo, kag programa nga ginapalabot sa tagsa kaugsaran. Sandom pag tinutuyo sa aton pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vida Urasaga Reliquias. Good morning man kay SG De La Cruz. Ang SG sa aton pinalangga nga Mayor. Good morning. Live na gatanaw gid sa subong. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. May man nga aga sa aton diri nga Promotion and Information Head, Mr. Ramir Matugas. Kaupod sa aton kaka-partner diri on the technical side. Ka-partner naton John Squared COVID, ang aton nga program director diri sa Pagbanaag Radio. Yon mga kapartner, live naman kita sa 96.7 FM. Sa gyapon mga kapartner, ang yun ang kapartner Kenneth, kung nagatanaw ka mo na subong live, mas nami pagid kun mga comment kamo kag mabalaan naton kung diin ang inyo nga mga location mga kapartner. Para ma-shout out mga muni kapartner Kenneth. Oras sa Pilipinas, 4 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Mayo man nga aga sa
radio station manager. Dira sa 96.7 na Lovely News FM kay Dr. Zalde Reliquias. Kagamuman sa aton nga program director Honorable James Bernard Goodboy Reliquias. Upod sa puwersa sang One Das 2020 SIA Corporation, Gazer Gas Station, Jobs Pharma and Love Lanes Pharmacy. Pizza 12 sa bulan sang Pebrero 2026 mga kapartner. Buwas nga daw may celebration ining Love is in the Air and by the Sea. This Love Month celebration ginadala sa aton sa Tourism Office ang Banwa sa Inubaan. Magapatigayon sang Bantay Dagat Sunset Acoustic mga kapartners mismo sa may Bantay Dagat. Botsilingon mga kapartner, dito kita maga-enjoy, magapamati sang mga nagatukar, mga talento sa mga kabataan or mga individual nga magatukara sa Bantay Dagat Sunset Acoustic mga kapartner. While nagapanyapon ka dira, nagakaon-kaon ka o uro istorya sa imong mga abyan, no, magapamati kita sa mga romantic music. And of course, magatanaw man kita sa matahom nga matahom nga sunset view. Dito lang na yung mga partner sa Bantay Dagat dere sa area sang Banwa sang Hinubaan. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Yon may nga aga sa aton mga live viewers nga palay nga nagatutok diri sa 96.7 FM kag of course aton nga programa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Antes kita mga partner mga palabot sa mga updates sa diriya sa lokal naton nga Banwa sa Banwa sang Inubaan. Nagakuha kita na sa mga update naton balita national kag balita provincial mga kapartner. Kampo ni Anay Presidente Duterte kag ang prosecution ginapanugutan sang ICC nga magdugang sang ebidensya. Ginpanugutan sang International Criminal Court ang pangabay sang kampo ni Anay Presidente Rodrigo Duterte kag sang prosecution nga magdugang sang bag-ong ebidensya nga gamiton sa hearing. Sapat ka pahina ang desisyon sang ICC Pre-Trial Chamber 1 na pinsahan Pebrero 10. Ginmanduan sang ICC Pre-Trial Chamber 1 ang defense team ni Duterte kag ang prosecution nga magsumiter sa bag-ong ebidensya tubtob Pebrero 13. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Una nga ginpangabay sang legal team ni Duterte sa ICC nga madugangan sang 78 ka bag-ong ebidensya nga ilakip sa confirmation of charges hearing. Wala naman inigin pamatukan sang prosecution
rason nga ginpanugutan sang ICC. Samtang ginpangabayman sang prosecution nga madugang sila sang duha ka bag-o nga ebidensya. Lakip man ang common legal representatives of victims nga wala nagkontra sa pangabay sang dipinsa kag prosecution para madugangan sang ebidensya. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Presyo sa mga balaklon nga nagalibot ya sa siyudad sang Bacolod. O pidada tag 250 kilo, Bombay tag 140 kilo. Kamatis tag 90 kilo, ahos 140 kilo, paitan tag 180 kilo, kag Baguio beans tag 140 ang kilo. Sa masunod naton nga mga programa mga partner aton manimaluon, ang presyo sa mga balaklon diriya mismo sa Banwa sang Hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Para sa balita international, gunman nga nag-hostage sa eskwelahan sa Thailand na aresto na sa ang otoridad. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Preso na sa karon ang gunman nga nagpanganglutang kag nag-hostage sa mga estudyante kag manudludlo sa isa ka eskwelahan sa Hat Yai District sa Southern Thailand. Miyerkules ang hapon nagsulod ang 18 anyos sa lalaki sa Patong Pratan Kiriwat School sa Hatya, Zongka Province. Bit-bit ang isa ka armas sa lutang. Suno kay Deputy Superintendent Wichan Subuon. Naaresto na ang suspitsado kag nahilway na ang tanan nga hostages. Naibaluan nga isa ka manunudlo nga tumandok sang kamangkalan ang nalakip sa mga ginpang hostage. Hindi magnumo sa 3 ka mga persona ang napilasan sa insidente. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Dugang naton nga balita, ginaligar bangod sa ginkaon nga turtle snake. Rason sang kamatayon sang isa ka amay sa Moises Padilla. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Patay ang isa ka amay bangod sa ginaligar ginkaon sini nga turtle snake sa banwa sang Moises Padilla. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kilala ang biktima nga si alias Dako, 47 anyos, kag residente sang sitio Canamo, Barangay 6, poblasyon sa nasambit nga banwa. Suno kay Gizara Germo, training officer sa Moises Padilla DRRMO. Ginpayag sa pamilya nga nagkaon sang aga ang biktima kaupo ng iban pa sang turtle snake. Kaginali lang nga naglain ang pamatyag. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Apang apisar nga naglain ang pamatyag sang biktima nagpadulong gyapon ini sa talamnan para mag-ani. Patag ni Germo nga pagkahapon, ang bata na lang ang nagbalik pangani. Bangod naglain ang pamatyag sang amay. Bangod nagapinot ang dughan sang biktima, gilayon man nga nagtawag sang rescuer. Ang nasambit nga bata kag ini ang ginrespondihan. Giningagaw padala ang biktima sa Municipal Health Infirmary sa Banwa apang pagkaligad sang 15 tubtob 20 minutos. Gindeklarar ini nga napatay. Suno ka Germo, wala sila sang ihibalo kung may yara sang allergic reaction si alias Dako.
Sa ginkaon sini nga sapat o kon may yara na nga daan sang masakit bangod wala na nila napamangkot ang pamilya. Apang ginklaro sini nga madamo man ang upod sa biktima nga nagkaon. Apang ini lang ang naglain pamatsyag. Pahayag ni Jermo Masami nga makuha sa mga residente ang turtle snake sa suba o kon sapa. Samtang base sa research ang turtle snake o kon permi tumod nga ahas, pagong o kon soft shell turtle ang isa kasahi isang invasive nga bao sa Pilipinas. Partikular ang mga species nga Amaida cartilaginea o kon Pilodiscus sitinensis. Kilala sila nga may mahumok nga shell, malaba nga liog, kag matalom nga simod kag ginakabig nga peste sa mga tilapia farm bangod sa ilang nga agresibo sa pagkaon sang isda. Ang turtle-headed snake o kon ginatawag nga Imidosipalus annulatus nga kilala man bilang egg-eating sea snake ang nagalin kag makitaan sa mga manabaw nga bahin sang kadagatan sa Indonesia, sa Pilipinas, norte nga pahin sang Australia, New Caledonia kag Papua New Guinea. Naibaluan nga ginakambig man ini nga peligroso sa local ecosystem. Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 17 minutos na nakaliga sa tak ng alas 11. Good morning, Sir Kenneth. Pa-shoutout lang da sa tanan nga hinubaan kag sa pamilya ko from Johnson Doronila. Subong adlaw mga partner, ginapatigayon sa gihapon ang programa sang PhilHealth. Ini mga partner ang PhilHealth yaman ng kalusugan program o kun yakap. Isa ka programa sang PhilHealth kung sa din gina-implementar sang local government unit sang Hinubaan in collaboration sa Hinubaan Primary Care Facility. Sa din mga partner, ang tagsa kapumuluyo pwede makaparegister sang inyong PhilHealth kung wala ka pa ya PhilHealth mga partner. Kaga 21 years old above, pwede gid maka-avail. Subong adlaw mga partner, yara ang PhilHealth yakap sa Kulipapa Covered Gym. Sa mga nagapamati, dira sumong sa inyo mga radyo, kung ikaw taga-Sangki, Bulwangan, Dawog, kag Kulipapa, pwede ka mga proceed subong sa Kulipapa Covered Court sa ginapatigayon nga yakap program. Registration sa imo nga PhilHealth kag updating mga kapartner. Especially mga kapartner, ang mga senior citizen, persons with disabilities, mga indigent members, migrant workers, kag solo parents mga kapartner. Proceed kamo sa Kulipapa Covered Gym. Balan mo isa ka manami siniya mga partner. Kay in case nga kinanglanon mo hospitalization, kinanglanon mo nga magpa-hospital, i-covered ka,
may coverage sa medical o libre check-up. Especially kadto kada sa Hinubaan Primary Care Facility. Kag kon may mga bulong available, gina-provide man mga partner kag gina-cover sang PhilHealth. Kag iban pagid nga mga kinahanglanon mo nga mga serbisyo medikal nga ma-cover sang PhilHealth mga kapartner. Tiyang nami sina kung nakaparegister ka na nga daan. So kadto kamo sa Kulipapa Cover Gym. Yon mayugin nga ga sa mga susituda drivers. No, dira sa may barangay Bakuyangan nga nagatutok gid subong, nagapamati sila nga mga radyo. And of course, na sila nga ni ka partner Kenneth, matimingan gani ka mo ni ka partner Kenneth. O nga nagatutok ikaw mo sa 96.7 FM sa inyong mga radyo da sa tricycle nyo. May dakop dayon. Holy pero hindi kulong. Dakpon ka mo pero tagaan premium. Abang-abang mo sila mga partner, magya ka mo ni partner Kenneth. May premium sa nagatutok sa 96.7 FM. Hinubad, balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 23 minutos na nakalikat sa tak ng alas 11. Ang inawayan mga partner no, may ginatawgan kita subong, mangayo kita update sining Sustainable Livelihood Program. Kag sining programa nga ipalabot man sa TLDC Peso subong adlaw. Oras sa Pilipinas, 24 minutos na nakalikan sa tak ng alas 11.
Yan, thank you so much sa Vic Milin Cabal Quinto. Nagma-message niya ako partner. Permigi ko yung nagapamati sa imo nga programa. Thank you so much, brother. Yung condolence mga lino sa pamilya Asibido kay Kuya Chi no Asibido sa LGU in Ubaan no empleyado man ini sa Ubaan mga partner. Condolence sa family Asibido sa pagtaliwan sang Iloy ni Kuya Chi Asibido. Subong adlaw mga partner, ginaselebrar ang World Radio Day. Kagsubong niya sa syudad sang Bacolod, magasaulog sa World Radio Day ang city government sang Bacolod. Kag ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Or buwas kadlaw mga selebrar mga partners ang World Radio Day. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tema sa sining tuig Radio Plus AI nga nagatuhoy sa padayon nga pag-evolve sang radyo samtang nagaupod sa innovation samtang nagapabilin nga nagatindog sa pagsalig kamatuoran kag serbisyo publiko. Gikan sa kinakabig nga golden age sang broadcasting padulong sa nakalain-lain nga digital platforms nagapabilin nga ang radyo ang may ginakabig bilang isa sa mga pinakamabaskog nga tingog sa komunidad. May angot sa selebrasyon na talana igalunsar ang mga programa may kangtanan sa kayawatan pinaagi sa isa ka motorcade. Pati gayonon man ang isa ka youth symposium ngaywaton sa SM City Bacolod North Block. Kung sa din mangin keynote speaker diri amo si DZMM kag ENC Anchor Stanley Palisada nga ginalauman nga makapakigbangin sang iya ihibalo sa media responsibility, innovation kag palaabuton sa patag sang broadcasting kaupod ang artificial intelligence. Ang World Radio Day ang tuigan nga selebrasyon suno sa ginpahayag sa United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o kon UNESCO. Agod kilalahon ang dako nga papel sang radyo sa paghatag impormasyon, edukasyon kag kalingawan sa komunidad. Sini mga adlaw mga partner ang releasing sang first 50% allowance sang TESDA Construction, Painting, NC2 nga may ara nga worth o check worth of 2,080 pesos per TESDA student. Amo ni programa ni Congresswoman Mercedes Siding Alvarez kag Mayor DAP Anthony Vidora sa Gariliquias. Kag of course sa pagpatigayon man ni former SB member Jason Tupas. So muna mga kapartner ang nami kay kung may mga TESDA announcement diri
Mabatian gininyo mga kapartner kung nagatuto kamo diri sa aton programa One Inubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kag of course kung nagatuto kamo yan sa 96.7 FM, inablang kung sila panay papatinoy ang radyo nga wala liso-liso. Kay every now and then may mga announcement kita nga ginalawag diri ninyo ya mabatian mga kapartner. Ha? So congratulations sa mga estudyante sang TISDA, ining Construction Painting NC2. Nakabato na sila sang ilang chiki. 50% sa ilang allowance mga kapartner mo nami kay eskwela ka na, may allowance ka pa. O, nakabato na sila sa 2,080 pesos per student. Programa ini ni Congresswoman Mercedes Chiring Alvarez and of course ni Mayor Dap Anthony Vidora sa Reliquias sa pagpatigayon ni former SB member Jason Tupas. Thank you so much SB member Jason Tupas. Public service announcement kita mga kapartner. Para sa aton public service announcement, isa ka cellphone Samsung Galaxy A71. Nadula ini sa may sitio Mauyab-Uyab, pakadto sa National Highway sang Roel Repair Shop Vasquez. Nahulog sa bulsa samtang ga-drive tricycle. Base may nakapudyot na taga Pulang Araw, pabalik lang di sa radio station sa munisipyo. May award ang nakakita mga kapartner. Sa liwat ko na sino ang nakakita mga kapartner sang cellphone nga Samsung Galaxy A71 kag ginexpektarya nga nakita or mismo nahulog sa area sa Pulang Araw. Base may nakapudyot sa taga Pulang Araw, pabalik lang di sa radio station sa munisipyo. Ang makauli may award. Ayon. Sa liwat no kanami gali sining TISDA ning training oh. Kay ang mga nakabenepisyo sining mga estudyante, 100 kabilog mga kapartner. No, suno ina sa information nga natag sa aton sang peso manager nga si Mr. Roem Junaldo. Ang mapisan nga peso manager sang banwa sang Inubaan. Maraming salamat Mr. Roem Junaldo sa imong update. Nanungod sining releasing first 50%. 50% mo silingon katunga pa lang sang ila allowance na hatag na sa mga construction, painting, NC2 student sang TISDA mga kapartner. Kag sunod sa ato nakuha nga impormasyon, 100 kabilog ang estudyante nga nakabenepisyo sini. Of course, sini nga programa sa aton pinalangga nga Congresswoman Mercedes Chiring Alvarez and Mayor Dap Anthony Vidora sa Reliquias sa pagpatigayon ni former SB member Jason Tupas. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Wala na kita sang oras mga kapartner. Maraming salamat sa inyo pa nga pagtutok sa 96.7 FM. Kauman din sa atong programa One Inubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.
Morning, Pops! Good morning, Reyes Di Catoria. Nagatutok ito mo nila ang Ivan Snack House. Nagapamati diriya sa 96.7 FM. Ang manami, biskan na muning chimpo sa mong nami ni inom sang iced coffee sang Ivan Snack House. Sa gyapon mga partners, ang alan sa aton diri nga mayor sa Banwa sa Inubaan, Mayor Dap Anthony Vidora sa Gariliquias. Kag sa aton diri Promotion and Information Office, headed by Mr. Ramon Matugas, aton diri nga Program Director, a partner naton John Squared Covid on the technical side. Sa gyapon mga partner, padayon gid kita sa aton nga pagupod, sa aton pinalangga nga mayor sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan sa Banwa sang Hinubaan. Balita, impormasyon kag edukasyon. Sa gihapon, ini si ka-partner Kenneth Perez. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-Hinubaan. Kagkaibre nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-Hinubaan. Kagkaibre nga mga lugar. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan. One Hinubaan. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo